ginsa publiko ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga may natabo nga pag-deliver sang minaleta nga kwarta sang termino pa ni anay President Rodrigo Roa Duterte. Ginpayag ni Remulla nga sa joint affidavit sang mga ex-Marines, ginatudlo sang mga ini nga may delivery sang maleta sa isa ka miyembro sang Kongreso kung saan nakuhaan ini sang litrato. Payag ni Remulla natabo ini sang tiyempo pa nga si Lord Alan Velasco ang speaker sang Kamara nga natuon pa sa administrasyon ni Duterte. Samtang ang 18 ka persona nga ginahingadlan nga mga bagmen ni Anayaco Bicol Party List Representative Zaldico nag-ako nga nakadeliver ang mga ini sang 805 billion pesos nga kickback halin sa ginapatihan nga anomalya sa flood control projects sa pila ka individual. Ginpayag ni Remulla nga indi gid tanan nga detalye sa mga litrato ang insakto kag posible pa nga may aras ang manipulasyon nga nagakatabo. Sunod kay Remulla, importante nga mapamatud-an ang ginapayag sang mga personalidad base sa ila personal nga naibaluan. Ginpunto man sini nga indi tanan nga 18 ka persona ato sang tion nga gin-deliver ang ginaalegar nga maleta. Dugang pa sini nga seryoso ang mga alegasyon kag kinahanglan ini nga pamatud-an sa mga tawo nga mismo nakasaksi sang natabo. There was a delivery done in of the 18 Marines. Supposedly the joint affidavit of the 18 Marines pointed to a delivery to one of the Congress persons, no? One of the congressmen or congresswomen. But when we investigated that angle, it appears that this delivery was done during the time of Speaker Lord Velasco. That picture that was put in the affidavit was done during the time of Speaker Lord Velasco. So it is not an entirely accurate depiction of even pictures. What you see here is really a manipulation of facts to make it appear that that was that, but actually they were playing with timelines, and this is one timeline that they played with, that this happened before the term of President Marcos.